Kang sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. New People's Army nag-aligar nga isa ka massacre kag encounter na tabusan kahapon sa Canlaon City. Pero Army nagasiling nga nag-aksyon lamang sila sa reklamo sa mga bubuluyo nga may nagapangilkil nga mga rebelde sa abong lugar. Yaring report. Sa statement ni Ka Juanito Magbanwa, spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army, iyagin sili nga si Cristina Hacolbe, ang 16 anyos nga anak nga si Kay, kag ila sili nga himata nga si Roldan Montero, ang gin-massacre sang katapos ang 62nd Infantry Battalion sa ila sili nga kubo. Sunod sa iya, ginhalita na sang Army ang mga banwa sang Villahermoso, La Libertad, Binalbagan kag Isabela, amuman sa Santa Catalina, Manhuyod kag Ayungon, kung saan may kapin sa 20 na tanan ka mga persona ang gipamatay nga mga mangungumalang man. Sa bati Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding General sa 3rd Infantry Brigade, ila na ini nga ginapaabot nga statement gikan sa NPA kay iniman ang masami nila nga ginahambal kung may matabo nga encounter. Nagapanindugan siya nga isa ka legitimate nga encounter ang natabo. Kami nagpabalo nga mga pumuluyo nga may NPA nga nagapangilkil sa Barangay Makagahay sa Moises Padilla malapit lang sa natabuan sang encounter sa sitio na tuling Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Legitimate military operations tungod na may mga nabaton man nga report ng mga ang units on the ground regarding sa presence nila and the conducting extortion, intimidation. So ang atong tropa as much as possible inigate nila ining ang situation sa ground na dapat wala sing panghadlok sa mga pumuluyo. Kahapon sa inisyal nga report nga gin-release ang Army, ang isa sa mga napatay amo si Ernie Hacolbe nga isa man ka opisyal sang NPA, pero pagkagabi natukiban nga hindi siya ang napatay kundi ang ilahimata nga si Rodan Montero. Initial dahil yung ipakita initial ginpa-compare man naman medyo magka ang ginanggit so gin-confirm siya anak na hindi ama ito. Sulod sa kay punong Barangay Laureano Hacosalem, nagatrabaho sa bilang barangay health worker sa Cristina sa sulod sang halos isa ka dekada kag nag-upod sa hublag sa sulod sang 7 na ka tuig. Sa piyak sa natabo nga encounter sulod sa punong barangay, wala naman sa may nag-evacuate sa area. Wala pa ito report may nag-evacuate ka sa imo? Why? Wala. Why? Okay, ang... Sa tuling na muna nga balay? Hindi. Mga kuha na siya, sir. Mga arat na siya sa mga 40 ka household ra. Ang medyo katapok pa sa may plaza. Pero ang iya balay na sir, layo managod kay dito sa may boundary bitaw. Suno pa sa Army, sa sunod-sunod nga mga encounter nga nagkalatabo, mahuyang na ang puwersa sang NPA. Nagapadala na gani ang rebelde nga grupo sa mga mataas nga lider gikan sa iban nga mga probinsya para buslan ang mga nabakante nga mga matag-as nga posisyon.